Academy o PNPA mga ka-K5. Kung mahibaluan niya ang application, ang mag-umpisa sa Oktubre 15 nga tuig, kag ang exam, ang pagkaliwato naman sa Nobyembre 9, siniman nga tuig 2025 mga ka-K5. Ginaagdas ang Police Regional Office 6 o PRO6 ang mga lamharon nga Ilonggo nga mag-apply sa Cadet Admission Test 2025 sa Philippine National Police Academy o PNPA. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Major Lailin Sensil, spokesperson sa PRO6, ginpahayag sini nga dapat ang aplikante ang nagaedad 18 anyos tubtub 22 anyos, Filipino citizen, single o kung wala sang parental obligations, may kataason nga 5'2" sa lalaki kag flat 5 naman sa babayi. Dapat man nga physically kag mentally fit ang aplikante bangod indi lango-lango ang pagkuha sang cadet admission test. Sino kay Sensil, tubtub Oktubre 15 ang online application kag sa Nobyembre 9 naman sini nga tuig ang exam sa Iloilo National High School. Sa interview naman kay Police Lieutenant Jessie Ann Salvio, PNPA graduate kag assign subong sa Iloilo City Police Office o kon ICPO, nga wala sang dapat kabalakan ang tanan ilabi na sa hazing bangod wala na ini naga-exist. Tatlo naman ka dokumento ang kinahanglan ipasa sa PNPA.cat.oas.com nga amo ang scan copy sang birth certificate, passport size o kon 2x2 picture with name tag, kag filled out copy sang PNPA BMI form nga permado sang private o kon government physician. Ini si K5, Karen Padilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.